Maayong aga sa tanan nga mga Ilonggo da. Sa biskan diin man ka mga bahin sang aton nga kalibutan. Kag tani, ara lang kamuya sa maayo nga kahimtangan. Ang akon nga video ni mga day, sadya-sadya lang niya para kamo mahatagan sang kalipayan. Pero kung ikaw daw wala gid nalipay, kuha lang inyo labada ka magpasuba tapos digto mang labada. Nugay uyang ni ang oras ni mo diriya. Kaya sa subong nga video mga day, tagaan ta kamo kun nga importante mamiga samtang bata. Kag tagaan ta kamo sang kategory sang inyo nga mga flower according sa inyo nga edad. Umpisahan nato sa pinakauna. Inang mga daisy. Siyempre nagakabagay nga bulak daisy. Pang daisy 6, daisy 7, daisy 8, daisy 9. Amo ina sila dahil pinaka-preska sa mga nagapang pamiga. Kita mo, biskan eskwelahan, biga. Tindahan, biga. Biskan simbahan, waay nakaluwas ang ilang kabigaan. Pero nugay kamuda, katanan kita na agyan ina. Doon na dumduman ko naman ang akong pamiga, man sang una. Ikaduha, inang mga baintihon. Bahalin sa daisy, nag-evolve sila sa pulang nga rosas. Mabatian tan agani sa atong nga mga katigulangan. Bawato na namiga kiti siyempre parong gapula-pula. Amo inang mabatian nato sa atong mga katigulangan. Ikatatlo, inang mga 30 tahon. Mo kampyon. Kisay ni silang mga CEO sang kumpanya. May ranggo sa ilang nga kumpanya. Siyempre, budlay na ni mamiga, ganing ilang nga bulak, tulips na lang nga pink. Kay halin sa pula, nag-pink kay nagapuro-pusyaw-pusyaw ng ilang nga pamiga. Daw wala na sila chimpo mamiga, ano pa kung kisay ni sila ate, sa subong, wala ba na. 40 tahon? Gahulat pa ka mo? Ay nano, tinuntong na lang inyo ya. Since gahulat na lang gigman ka mo, tagaan tama ka mo sang bulak. Pwede ka mo mangin daisy. Pwede man kamo mangin pula nga rosas. Pwede man mangin tulips nga pink. Pero ina siya nga bulak, ang inyo agin poksi, kagin sulod sa libro, kag nag-preserve na iya. Nga subong ang color, tiga buro brown na. Bawo, tunto nga mga 50 tahon. Hindi man ka mo mga kabala, naginulat man kamo sang inyo niya nga flower. Jesus. Kamo ang winner, kamo ang kampiyon. Kay man kamo, corona, pangpatay na iya. Kay sa tod-tod lang istorya day, inang inyong flower, dugay na nga na dead. Kagbiskan ano mo na day kawisik-wisik ng tubig, hindi na ina mabanhaw. Gani ko na ko sa inyo, asinin ninyo. Nano man lang ito binuro nga iba man. Pero mas kampiyon inang sa inyo, kaya siyempre, pwerte na inaya ka aslom.